Ginmanduan sang Police Regional Office 6 ang Iloilo City Police Office nga mag-request sang dugang nga puwersa para makapatrolya sa distrito sang Mandurriao. Sa interview sang Bombo Radio kaya PRO6 Regional Director Police Brigadier General Josefino Ligan, iya ginpahayag nga kabahin ini sang ilang nga naistoryahan ni ICPO Director Police Colonel Kim Legada. Ginabisuan sini ang direktor nga i-address ang request sa Regional Mobile Force Battalion agud nga madugangan ang mga personnel sa foot patrolling ukon ang mga personnel nga nagalakat-lakat kag nagalibot para nga ma-monitor kag ma-secure ang area. Sa subong suno sa police official, nakitaan nga nagatutok ang mga pulis sa mobile patrol kag paglibot sakay sa motorsiklo. Matandaan nga may rambol ang mga pamatanon nga natabo sa Gaisano ICC grounds sini lamang tinalikdan nga Agosto. Ginpiestahan man sa social media ang baisay sang duha ka magtimbang nga kampo nga natabo sa Cubics. Ang pinakauli nga insidente amo ang pagpang-hold up sa asawa ni retired Police Colonel Cornelio Salinas sa parking area sang isa ka mall sa nasambit nga distrito. Nahibaluan nga ginakilala ang Mandurriao bilang Central Business District diri sa syudad sang Iloilo kung sa diin may mga BPO companies, retail centers, hotels, high-rise buildings kag may mga balay ilimnan. Our patrol operations in Iloilo City is mainly focused on mobile and motorcycle. So that para magkaroon ng foot patrol, we will be augmenting ICPO personnel from RMFB. Possibly a considerable number of RMFB personnel will be deployed. Especially dun sa mention mo ng mga locations. Ang pahayag ni Police Brigadier General Josefino Ligan.